Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Karon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, Pizza 18 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 3 ka mga income generating project sa Bacolod maga-operar na sa Hunyo. Mga ginbakal nga personal protective equipment sang Interagency Task Force nag-abot na sa Bacolod. 5 ka persona dakop sa drug buy-bust operation sang kapulisan sang Victorias. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Nagapalayag ang Malacañang dapat na sundon sang kapulisan ang validation kag adjudication kay Lieutenant Colonel Joby Espinido agot sa ginaligar involvement sini sa illegal drug trade sa pihak nga nagpalayag ang presidente nga dako gyapon niya pagsalig sa integridad ni Espinido. Sunod naman kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pabor siya sa pahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ipaidalom sa investigasyon si Espinido sa piyak sang panindugan sang presidente. Sunod kay Panelo, ginahimo lang ni Anyo ang nagakadapat kag ginduga nga hindi dapat magpa-impluwensya ang kapulisan sa pahayag sang presidente. Dapat giman, dapat madalman, dapat investigaron. Kung wala sang kahilabtanan, mas maayo. Kung may kahilabtanan, dapat papanaugan sang nagakaigo man nga penalidad. Bantog kayo si Espinido kon mga illegalistang paghahambalan, mga drug lord, ginapamataya mo. Ang mga drug lord, believe kayo si Presidente Rodrigo Duterte. Disgrasya ang iyangalan ara sa listahan sang mga durugista. Kung ano kamatuod sining aligasyon, dapat lamang may nagakaigo man nga investigasyon kag dapat wala whitewash.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga merkado morning, daw amat-amat na, no? Mabatyagan ang mapulupaang nga huyop sang hangin, amat-amat na. Gaisol it dula ang hangin amihan, kapasulod na kita sa summer, sa bulan sang Marso. So, sa gihapon, mabulubugnaw gihapon ang kaagahon. Ang aton patrol, nagalambiyong na sa pila ka mga merkado. Dugay-dugay, idulong na sa aton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon Fred, good morning. Mayad kag maayo gid ang tiyempo subong Aksyon Fred. Maayo man ang presyo. Kahapon kunting isda kahapon, grabe ang pagtalbos ang presyo. Kung ini maayo nga balita Aksyon Fred, kay ang supply damo naman, kunti nag-drop man ang pila ka mga presyo sang isda diri sa Burgos public market. Kung kahapon jutay ang supply, pero subong ya medyo damo, no? Kay bisan sa kay ungi. Ang kunti kahapon marot 2.20 mo. Sa kay ungi sa karon mayon nga presyo ungi pila subong nga marot 160. 160 60 pesos gid ang ginubo niya Action Fred. Kahapon 2.20 mo. Ang matan subong pare pila 150 na lang. 150 na lang. Kapon, may presyo to 200, may 180 subong, 150 na lang. Mayo ni siya Action Fred. No? Magluwas diri, available ta subong magluwas sa matan, bulaw-bulaw, pila? Bulaw-bulaw 180. 180. Ina, yeah, 180. Medyo nag-the same price, no? Kayong supply sang bulaw-bulaw, jutay lang. At 180 sa gihapon Action Fred. Muli ang available sa kay Maymay, ang available sa kay Maymay, panit mo. Net, pre, may pilang panit mo gali. Ang panita na 160. 160? Oo, ari pag ino, kalabaso, priska pa. Leo, ini ang tuloy, tuloy mo.
Ang tuloy, tagsin lang Tagsyan lang ang tuloy kay Maymay, no? Uy, may locust dire action, Fred. Ang locust, lumiyagan pare. Ganit, 160. 160. Lumiyagan ini action, Fred, ka klase sang locust. Subong diri ang Dorado, ari gyapon, no? Gapakita gyapon si Dorado. Dagko ning mga Dorado action, Fred. Sa kay Nini naman, pila subong ang Dorado ta, pare? 200 lang. 200. Uy, ari man di gyapon, no? Pabilin ang Tangigi. Si Tangigi, pre? 400. 400. The same lang sa Gyapon Action, Fred. Ang presyo sang Tangigi ay bupit. Pet ang bangros, subong pila? May yapon, ha? 190, 200 may yapon. 190 to 200 pesos ang kilo. Uy, bago lang kuno, pilo kayo ning kuan, pre? Pilo kayo ning lubo-lubo. Oo, si Maymay gyapon bago lang ginkuno. Pilang lubo-lubo ta? Tag 160. 160. Amning lubok pino, no? Kampiyon eh. Kampiyon yan ng taom ni sang lubo-lubo. Oo, para mo Nagligag nga kalaway, damo sagbot. Oo, pero subong niya, sagbot. Nagliga to, damo to sagbot, 140. Pero subong niya, yun action, Fred, no? Pino, kampiyon tayo. Diri naman action na, Fred, may nakitaan kita diri sa green. Mga shells bala, si shells action, Fred. May ang punaw diri, ang punaw is 100 pesos kada kilo. May gintala na diri action, Fred, nga mga green shell man, ang presyo diri nga green shell is 100 rather 60 pesos. May nakitan ko diri action, Fred, kay Elisa. Si Elisa available rin, may bamboo shell. Ang bamboo shell, anong bamboo shell ng lantaw ni Action, Fred? Medyo palaba nga klase nga shell. Ano ning bamboo shell ni? Anong tawag ta sini sa aton? Sa dialekta na tikhan na sa. Pikhan. Pikhan, Action, Fred, no? Priska katama, oh. Puti man ang iya sining karne, okay ka. To malakat pa, no? Tagpila ni pikhan mo? Tag 120 ang kilo. 120 ang kilo, Action, Fred. O daw mataklas pa ning bagungon mga isa. Kalamang pa. Kalamang. Wait. Pila na yung bagungon mo? Tag 40 ang kilo. Action, Fred, ang bagungon. Anong dabi sa bagungon man? Pangan gabi, no? Kagabutangan gata. Amo ni nga isa sa pinaka-the best. 40 pesos ang kilo sa bagungon. So para Action, Fred, no? Amo ni ang pila ka mga presyo sa karon nga maayo ni nga balita sa aton sini nga mga kauturan kay nagnubo gid, no? Ang presyo subong sa sang mga pamalaklon, especially presyo subong sa isda, nag-drop gid siya, Action, Fred, ako man ang gin-drop niya as compared mo kahapon nga adlaw, no? So amo ni ang sitwasyon sa presyo subong sa mga isda kag pamalaklon sa Burgos Public Market. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Nami ning panito. Ang panit galing kay madugo na siya. Medyo ugasan mo mayo. Tapos paksyon mo siya. Nablang butangan mo sibuyas Bombay, kamatis, dahon sang Bombay, tapos nablang luya. Mao daw na pananaw ko nga. Kalamit, kapirti ka na nam sini kung paksyon mo. Basta matiluan mayo, pag kanamit tula tupong ko. Pili ka lang Panit o kung lubo-lubo, mamalahan mo. Porte man sa pagkananam. Daw mo na mga sudan nga ginapulo pagita sa ginhawa ko karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na padayon. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 karon tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sila magapatigayon sang libre nga medical check-up. Ang Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang pinaka-importante lang
nga makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kina-rekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagkapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Aber, dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, tatlo kuno ka mga income generating project sa Bacolod, maga-operar na sa Hunyo. Balita Kapitolyo. Detalye sa Neopol kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
Ginapasalig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa mga Negrense o kon nabakalod nun nga sa maabot nga bulan sang Hunyo mag-aumpisa na ang pag-operar sa nga tatlo ka mga dalagko nga infrastructure projects nga ginakabigman income generating projects nga ginumpisahan sa anay administrasyon. Suro kaya Lacson umpisahan ang operasyon bisan pa nga hindi kompleto ang construction kag pamtang sa mga pasilidad sa ding tatlo ka mga estruktura. Ining tatlo amo ang Negros First Food Palapala Terminal, Negros Residences kag ang nangin controversial nga Mambukal Convention Hotel sa Barangay Minoyan, Banwa Samorsia. Nabalawan nga ang pundo nga ginagamit sa sading mga proyekto ang kabahin sa 1.2 billion pesos nga loan nga ginpatagayon sang anay administrasyon. Yari si Governor Bong Lacson. Take the case of the food terminal. The contractor could not immediately start on time also, which also contributed to the delay. Because first there was a problem as to the property itself, no? Parang nag-overlap with another property privately owned. Then there was a problem with informal settlers that it wasn't immediately that they left the area. In fact, up to the time when the President instructed the clearing of the sidewalks, it was only then when fully cleared ang informal settlers from the area. No? And of course, there were some delays which they accepted. But at the end of the day, food terminal should be operational na by June. Not finish of work, but operation already. So, kinklaro pa sang gobernador nga way na ginapinsar sa nga gobyerno provincial ang pagpatong sang pinalidad sa mga kontraktor sa sari nga proyekto matapos nga wala nila malabot ang target o kung ginatawag nga date of completion. Yari si Governor Bong Lacson. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marasyon Novaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:07 na. Uy, nakabakal na kamukabon, 100% natural, habon wala sa gidsimpon nga chemical, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya, ang Santon Plus Herba nga habon, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spot. Ang Santon Plus Herba nga habon, epektibo, pangpaputi sang panit, siko, tuhod kag ilok. Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 31-3. Una nga bula resulta 31 kag 3. Second draw kadua nga bula 29-3. Ikadua nga bula resulta 29 kag 3. Third draw ikatatlo nga bula 9-37. Ikatatlo nga bula resulta 9 kag 37. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee. Nami ni kay hindi makapasuloab sa aton sulok-sulok ka, hindi makapaadik nga kape. Maayo man ini para sa mga estudyante, mga kabataan, klabi na gid kon may examination. Paimna sila sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kay nagaabri ang ilang memorya, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, mapagsik pirmi. Amo ini ang sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Pwede sa mga tigulang, ginikanan, kabataan. So, imua nga daw kalingawan ang pagpainom sang Dr. Alfred's Green Coffee para gid ini sa bilog nga pamilya. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, balikantang patrol sa sini nga mga tinion ang pila ka mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ining 37 anyos nga amay matapos natiruhan sa banwasang Murcia. Ang biktima diriging kilala kay Sani Hilado, nagapuyo ni siya sa barangay Kanlandog, banwasang Murcia, pero natabo ang insidente alas 7 kagabi sa area sang okon sa barangay Buena Vista sa amuman nga banwa. Hindi siya ang nakaangkon sang pilas tugas ang paglutang sa nababaw nga bahin sang iya sini nga dughan. Sa record sa Regional Hospital, ini biktima action Fred, pauli na kontani sa ila sini nga puluyan dira sa Buena Vista. Samtang nagapanglakaton ni siya sa madulong nga porsyon sang Buena Vista, inali na lang, ini siya ang gintiro sang wala makilala nga persona karon ginabulong diri sa ospital. Samtang sa banwa sang hinubaan, may ginlabo man. Nag-abot diri sa Regional Hospital mga alas 10 antak na kagabi. Ang biktima ging kilala kay Genesis Kimcot, 27 anyos. Nag-apuyo ni siya sa Barangay 2, banwasang hinubaan. Matapos ginlabo man kapon nga adlaw dito sa Sitio Kaag sa amuman nga barangay. Ining biktima action Fred ang nakaangkon sang pilas sa iya siningaliog sa diin sa record sa Regional Hospital. Ining biktima ang ginaligar nga nakainom. Pero pauli na kuntani action Fred sa ila sini nga puluyan sa gin balabagan sa isa ka wala makilala nga persona. Kag dito action Fred, ini siya ang ginlabo igugid sa iya sini nga liog. Samtang biktima man sa vehicular accident, isa ka Mr. X tub-tub karon. Ginaligar may problema sa paminsaron matapos nga nabungguan sang salakyan sa may Sanag Balayon sa barangay 7 diri siyudad sa nga Bacolod. Ang gini nga biktima nakapabiling gyapon nga Mr. X, isa ini ka lalaki. Ang identification sini action Fred, medyo laba ang iya sini nga buhok kag height niya sini more or less mga 5'3 to 5'4. Nakasuksok ni siya sang bayo nga may stripe nga brown. Nakaito man ini nga dilargo. Now ang ini nga biktima nga Mr. X action Fred, ang nakaangkon man sa pilas sa iya sini nga kalawasan, din ini ang aksidente nga nabungguan man sang motorsiklo dira sa area sang Sanag o kon San Agustin Barangay 7. So for action Fred, amo ni ang balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid magkalipat nga ang Santone Plus Herbal Capsule kagang Mighty C. Isa ni ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na.
Santon Plus Herbal Oil, balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sang madamo nga herba. Palanakit sang kalutalutahan, mayugid. Ang Santon Plus Herbal Oil, butod yan sang kabatan. Sakit yan, sakit puson, epektibo. Nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. So bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency, inyogid ini, mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na, mabakal. Pagi sa online, kag pwede ba deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Resulta sang luto, pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari na ang Luto Result. Resulta sang Luto 655 kita. Ang jackpot 43 bilyones, 43 million. Kombinasyon in any order 15, 38, 4, 20, 45, 37. Resulta sang 655, 15, 38, 4, 20, 45 kag 37. Sa ilo kita, 645. Ang jackpot, 47 milyones, 47 million. Kombinasyon in any order, 9, 22, 39, 4, 5, 27.
Resulta sang 645 9 22 39 4 5 kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Diri kita ho, Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. Goiter ka man, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa, tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Sa unay ni mga tumor nga ni goiter, ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera okay man, galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, iya ina tunawon. Kombinaro pagid sa Mighty C, ining alkaline nga vitamin C. Amo ni sa bagay subong pagkulokambyo, halin tugnaw pakadto sa tig-ilinit. Kung hindi mabakod ang lawas mo, dali ka tapikan tragkaso, ubosip o nilanat, alerge, kag iban pa nga mga pamalatian. So, imuon ta, ikombinar naton ang duha, Santon Plus Herbal Capsule, Mighty C. Wala di ka bulag ang duha, gaopod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule, kag Mighty C, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede madeliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Dire kita, balita City Hall, mga ginbakal nga personal protective equipment sa Interagency Task Force nag-abot na sa Bacolod. Balita City Hall. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong ag-action na Fred, nag-abot na ang 1,000 ka mga personal protective equipment akon PPE nga ginbakal sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus Disease 2019 para ini action Fred sa mga responders tion nga may kompirmado nga kaso sang masakit sa syudad. Kahapon nga daw ginpaydalo sa training sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga BHERTS akon Barangay Health Workers Emergency Response Team Action Fred angot sa procedure kung ano ang dapat nga himuon. Ginpahayag ng Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sang CDR-RMO. Ang mga member action Fred sang BHERT ang hindi pwede nga magtandog sang pasyente kundi sila lamang ang magapabalo sa otoridad o kon Bacolod City Health Office. Ang sa action Fred ka PPE ang nagabalor sang 3,750 pesos nga ginalakipan sang gloves, face mask, alcohol, kag iban pa. Initially, order kami 1,000 sets in full PPE. Kanina muna na nagmahal si Jute, 3,750 set. Dapat yan sa Executive Assistant Jomari Vargas. Life Extension Coffee Mix, ang kape nga highly recommended bungod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Stand by. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, 5 ka persona dakop sa drug buy-bust operation sang Victorias PNP. Si Aksyon Eden Abuso may report. Aksyon Eden, please go ahead. May action Fred, arestado ang 5 ka persona lakip na ginaligar duha ka menor de edad sa buy-bust operation nga ginpatigayan sang Victorias PNP las 2 ang kagahon Pebrero 16. Ginkilalang subject sang operasyon nga si Carlos Sotor, 21 anyos, kag residente sang syudad sang Cadiz. Dakop man sanday Gerald Lobaton, 18 anyos, John Ray Alvarez, 25 anyos, tanan residente sang syudad sang Victorias, 17 anyos nga lalaki nga huwad wala ginyalanan, kag 15 anyos nga babae nga taga-Banwa sang Manapla. Pero kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, posible ginapangita na si Sotor sa Cadiz, rason nga nagpaamulya sa syudad sang Victorias.
Palayag ni Corpus sa karon, ila pa gina-verify ang matuod nga edad sang duha ka na aresto nga nagapahayag nga naga-menor de edad sila. Nagkuha sa posisyon sa mga nagkaladagpan ang 8 ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, balor 30,000 pesos, kag nakuhaan man si Sutor sang kalibre 38 revolver nga armas luthang, samtang sulpak naman ang nakuha sa 17 anyos nga menor de edad nga lalaki. Karon nga adlaw o kun kahapon nga adlaw Pebrero 17, ginpasakaan na sang kaso ang 5 ka mga suspetsado sa paglapas sa layi nga nagadumili sa paghupot sang iligal nga droga kag iligal nga paghupot sang armas luthang. Ang ini nga balita ang dulong sa inyo sang DTX 500 kay sa imo pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 kay ang DTX 500 ang nagatinlo sang imo nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imo atay. Ini man ang nagabulig panubo sang imo blood sugar bangod sang organic compound nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sa diabetes, make sure na mag-inom sang DTX 500 sa kada adlaw. Mas nami pagini parisan sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sang atong immune system, ginatapta mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga balatian. Kag ang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo mga kurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Balita halin sa Nokpo ang ka-aksyon niyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 ulay hunonta ang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred Apisar sang sunod-sunod nga pagdubo sang presyo sang petrolyo. Pero ang United Negros Drivers Operator Center nagapating wala gid ini nakabulig sang dako sa mga driver. Sunod diri sa Undok Secretary General nga si Jigo Malacad, ang baseline nga ginapangita nila kung tani kada litro sang diesel nga mo na ginagamit gid sa mga dipasahero nga salakyan. Amo ang 34 pesos. Pero ina wala gihapon malabot tubtob sa sili nga mga tinion action Freda. Isa pagid sa ginakabalak-an nila kay pagtupa sa bulan sang Marso, ipatuma naman ang ikatatlo nga tranche sa fuel excise tax sa gobyerno. Rason suno sa ila ini mga tulotisting gilag ini pero dako gyapon ang palasanon sa mga driver sa palabuton iya nga mga inadlaw. Karon nga aga mayara sang pagnubo sa presyo sang diesel 10 centimos pero nagsaka naman ang presyo sang gasolina nga 35 centimos kada litro. Actually, wala siya nagnubo, no? Kaya kung magsiling kita nubo, may baseline kita. So, ang aton nga baseline, sa nagligad nga tuig, harapan to sa 32. So, subong, lagi mo nakakuan daw, 34 mala mo. So, kung nagnubo siya sa 34, amo na ginambal na kung nagbarato. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na mga blatter entry pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Tupod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, arestado ining duha ka ginaligar drug pusher matapos na aktuhan sa mga kapulisan nga nagabaligya sang illegal nga droga sa separado nga lugar diri sa syudad sa Bacolod. Amo naman? Amo na naman Action Fred. Balik Ula naman. untataw? Gani man, way gidya untat kag kulba lang gihapon ng kapital. Ti sikop, dakop ining duha. Sa station number 1 Action Fred, nadakpan sa bypass operation ining 42 anyos ka lalaki. Alas 11 kagabi sa Purok Punay, Barangay 16, diri sa syudad sang Bacolod. Ang suspect diri king kilala kay Rodenick Flores alias Buboy Turong. Nagapuyo ni siya Action Fred sa amuman nga lugar. Din sunod diri kay Major Jobel Sidel, ining suspect ginakabig sang ila sini nga hanay bilang street level target. Din nakuha diri sa posisyon kag control sang suspect. Ining walo tanan ka magagmay no sang plastic sachet sang suspected shabu. More or less mga 1.27 grams no nga may estimated drug board value nga 10,000 pesos. Nakuha man sa suspect ining improvised tutor kag iban pang drug paraphernalia. Sa station number 2 sa Batman, dakpan man ining si Edmar Malunes alias Negro, 22 anyos. Nagapuyo ni siya sa Purok Narabay by Barangay 8, diri siya sa Bacolod. Din si Malunes Action Fred ang naaktuhan man sang pulis nga nagabaligya sang suspected shabu dira sa area sang Purok Narabay by Barangay 8. Din suro diri kay Major Sherlock Gabana ang hepe man sang station number 2. Ining si Malunes ang yara man sa ila sining listahan bilang street level target. Aktuhan man siya kahapon nga nagabaligya sang suspected shabu. Din nakuha sa iya ining 5 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu nga ini may estimated street value nga 48,000 pesos. Nakuha man sa iya ang pila ka mga drug paraphernalia diri sa suspetsado. Balita, report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon Aksyon radyo Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,